Liwat nga gintay-og sa mabaskog nga linog ang Bogo City, Cebu kay na launa imedya sang kaagahon sa di nabatsagan man sa sudad sang Iloilo kag kaiping nga malugar ang mga pagtayog. Ini may kadalumon nga 10 kilometros suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Confivox. Una ini nga gin-record nga magnitude 6.0 ang kabaskogon na pang gin-downgrade sa 5.8. Suno sa inisyal nga bulletin sang Fivox, na-record ang linog sa southwest sang Bogo City, Cebu. Magluwas sa Iloilo na batsagan man ang masunod nga intensities. Intensity 5 sa Villabal, Leyte. Intensity 4 naman sa Danao, Asturias, Argao City, Talisay, Cebu City sa Cebu. Amuman sa Isabel, Leyte, Hilongos, Ormoc City, Abuyog sa may Leyte. Kag sa Hinunangan, Southern Leyte. Samtang nagpadala na sang bulig ang Estados Unidos kay iban pa nga mga pungsod para sa mga residente sang Manay, Davao Oriental nga naapektuhan sang sunod-sunod nga mga linog nga may magnitude 7.4 kag 6.8 sang Oktubre 10. Santo sa pahayag sang United States Embassy, lakip sa ginpadala nga ayuda ang mas sobra 137,000 ka family packs kag 500 ka emergency shelter kits para sa mga biktima sang kalamidad. Sunod kay US Ambassador Mary Kay Ocon Carlson, nakigangot na sila sa Department of Social Welfare and Development agud may baluan pa ang dugang nga mga kinahanglanon sa mga apektado. Nagpalabot man sang simpatiya kag suporta ang iban nga mga pungsod. Sa isa ka separado nga pahayag ginsiling ni Japanese Ambassador Endo Kazuya nga nagapakigugyo ng Japan sa mga Pilipino nga mayara sang paglaom kag solidarity. Ginpahayag man ni Australian Ambassador Mark Hines Brown nga proud ang Australia sa resilience and response ang Pilipinas sa tunga sang sunod-sunod nga kalamidad. Samtang nagpabutsag man ang Chinese Embassy sang pagpakigunong sa mga pamilya sa mga napatay. Base sa pinakauling report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, naglabot na sa 8 ang napatay kag malapit sa 400 naman ang napilasan. Inabulubanta naman sa 100.25 million pesos ang balor sang kahalitaan sa infrastruktura sa Davao Region kag sa karaga nga ginabugusan sang 273 ka mga naguba nga mga pasilidad.